Maayong hapon, Negros. Ini ang Digicast Negros X. Ang nagapamuna nga napulo ka mga balita sa isla sang Negros ang amo ni gadulong sa inyo. Updin ninyo kami via Facebook, YouTube, kag sa KCAT Channel 11. Kag subong mabatian na kami sa FM station nga 91.1 FMR Bacolod. Kag yari na ang top 10 nga mga balita sa Negros subong adlaw. Tubo sa LGU, ginapanaugan sang show cause order bangod sang wala mapanagtag nga ayuda. Board member Teves nag-resign matapos nag-viral ang video sa pagkastigo niya sa isa ka guard. Casual employee sa Bacolod, patay matapos mabunggong iyang motor sa isa ka AUV. Call center agent patay matapos tiruhon sa sulod sang iyang auto. Kag sa Good Vibes, surprise birthday party para kay Lola Encarnacion kag bike para kay Jico. Inatanan sa Digicast Negros X. Sa number 10, tatlo ka mga classrooms gin-vandalize sa Banwa sang Murcia. Mga binastos nga tinaga nga nasulat sa puwertahan sang classroom kag mga nagalinapta nga school supply sa sulod sang tatlo ka mga classroom ang nagtublag sa mga manunudlo sang San Miguel Elementary School sa Barangay San Miguel sa Banwa sang Murcia, Miyerkules sang aga. Ang ginkasubo pa sa mga manunudlo kay ginsprayhan pa sang spray paint ang mga ginobra nila nga module para sa mga estudyante. Ang Murcia PNP ang wala pa sa nga mapatud nga mga persona nga responsable sa pag-vandalize sang tatlo ka mga classroom. Sa number 9, Comelec nagapaandam sa mga kandidato kung sila nga mga supporters nga maghalong kag ikontrolo ng kaugalingon inagud mapaiway ang kinagamo sa pagsugod sang local campaign period. Magkadunga na separado ang opening salvo sa Asenso Bacolod sa Paglaom Sports Complex ka Grupo Progreso sa Bacolod Public Plaza sa Sabado. Gani nagpangabay si Attorney Revo Sorbito, ang Acting Elections Officer sa Comelec Bacolod, sa mga kandidato ilabi na sa ilang mga supporters nga maghalong kag kontrolon ang kaugalingon agud mapaiway ang posible pagluntad sang gamo sa pagsugod man sa local campaign sa buwas Marso 25. Ini bangod wala pa man nakasugod ang kampanya, may jutayan lang maglabutanay nga supporters kag kandidato matapos man ang debate sa tunga sang congressional candidates sang kahapon. Ginugang ni Sorbito nga maga-monitor man sila sa natalaan nga campaign rally kag sa iban pa nga mga in-person campaign activities sa mga kandidato bilang pagsunod sa health protocol sa tion sang kampanya. Ang Bacolod City Police Office ang magatarana man sa kapulisan agud mapasiguro ang kaninong sa campaign rally sa magtimbang nga political group. Reminder supporters to be prudent, to be patient, to be always exercise control, kaya ang as we know, in the next few days, in the next few weeks, mainit na gid ang aton nga pagkampanya, aton emosyon, tayo bantayan tagid in order to avoid mga untoward incidents, Sa number 8, 8.6 million pesos nga balor sang corrugated GI sheets o kun mga sin ang ginpanagtag sang probinsya sa mga apektado sa Bagyo Odette sa Banwa sang Hinigaran. Suno kay Negros Occidental Governor Eugenio Jose Lacson, ini ang katapusan nga pagpanagtag sang probinsya karon nga magasugod na sa Biyernes, Marso 25 ang pagpatuman sang Comelec sang banning period. Suno kay Lacson, kung may mabilin pa man nga inugpanagtag kag kung kinahanglan pa, patigayon naman ini pagkatapos sang banning period. Tig-anom ka panid sang corrugated GI sheets, food packs kag banana seedlings ang nabaton sa mga pumuluyo sang Hinigaran. Sa kabilugan, may mga 60 million pesos na ang balor sang bulig nga na-release ang probinsya sa mga Odette victims sa nagkalain-lain nga mga banwa kag syudad sa idalom sang Rebuild and Restore program sini. Ginahulat pa sa gihapon sa probinsya kung bala madala sa exemption sa banning ang 94.6 million pesos nga cash assistance ng National Housing Authority para sa Odette victims. Kung may exemption gidman kag tigayo na nga makomply ang requirements sunod sa gobernador, hindi na siya mag-upod sa pagpanagtag sini agud to hindi na siya maisyuhan pa nga nagpamentaha diri para sa iya nga kampanya. There's more to give. We will continue to give the provincial government of Negros Occidental. But yes, this is the last day. As Comelec rules, this allows us to continue
ayudas, no, or help for social services. If NHA will allow us to distribute, I will not be present, no, so that I will not be accused of taking advantage of the resources of NHA for my campaign. Sa number 7, Bacolod City nagapanguna sa vaccination coverage accomplishment sa Western Visayas. Masobra na sa 321,665 ka mga 18 to 59 years old ang fully vaccinated sa Bacolod City. May 152.86% na ang population protection sa syudad nga nagapanguna sa Western Visayas sandig sa records ng Department of Health. Tungod naglapaw na sa target population nga mabakunahan ang syudad, nagadutay na lamang ang nagapabakuna. Nagdesisyon ng opisyalis ng Bacolod Emergency Operations Center nga kakson ang mga vaccination sites kag gintalana sa mga commercial establishments kasubong sa mga mall, terminal kag restaurant. Hatagan sa atensyon sa EOC ang pagpabaskog sa vaccination program sa kabarangayan ilabi na para sa 5 to 11-year-old kag pagpabakuna sa booster shot. Sa number 6, motorcycle rider nakabunggo sa nagapark nga truck patay. Patay ang 32 anyos nga motorcycle rider nga si Jerome Silvestre matapos nakabunggo sa nagapark nga truck sa kilid sang dalan sa atubang sang planta sang soft drinks sa Mansilingan Murcia Road, Barangay Mansilingan, Siyudad sa Bacolod, las 11 kagabi. Papauli na kuntani kagabi sa Murcia ang biktima sang aksidente nga nabungguan sini ang pangulihi nga bahin sang truck. Sunod sa kaya Captain Elmer Bonilla, ang hepe sa nga Bacolod City Police Station 7, nagapark ang truck agud i-deliver sa isla sang Panay. Nanaog ang driver sang truck agud magpalista sa sulod sang planta para makargahan sang soft drinks kag ginpabalo na lang sang gwardya nga may nakabunggo nga motorsiklo sa iya nga truck. Temporaryo nga gindetain ang driver sang truck sa custodial facility sang Station 7 kag ginabulat ang desisyon sang pamilya sang biktima kung magapasaka sang kaso. Sa number 5, casual employees sa Bacolod City patay man sa aksidente sa kagabi. Patay ang 29 anyos nga casual employee sa syudad nga si Angeli Pasman matapos magbungguanay ang iya motor kag ang isa ka Toyota Innova sa kagabi sa intersection sang dalan Lacson kag San Sebastian. Sunod sa kay Major Rabel Sarona, hepe sa Police Station 1, nagadalagan sa dalan Lacson ang Innova, samtang sa dalan San Sebastian naman ang motor sang biktima. Sang sila ang magbungguanay sa tunga sa intersection. Dead on the spot si Pasman. Sunod sa kay Sarona, ila pa usisaon kung may CCTV sa area gud makita kung ano gid ang natabo kag kung sino ang may sala. Temporaryo man nga gidetain ang driver sang Innova. Sa number 4, call center agent patay matapos nga ginluthang samtang yara sa sulod sang iya nga auto. Padayon ang investigasyon sang PNP sa karon angon sa pagpatay